karton nga nasulat sir. Amo lang sa. Amo lang na. So amo ni nga na tulupangdan mo no kakina. Sino upod mo pag ita nagarubing kagina? Ako lang isa sir kayong food ko nga bali-bali ko ara sa barracks. Oo, tapos Kaya mo to nakita ko na pag-robing ko. Ano oras ang imo nga duty diri sa area? Ano nga kuan di sa division? Hindi sir. Ano na din Bakante nga lote lang. ang bakante nga lote? Sino ang tagiya sa bakante nga lote di? Iya kami trubang. Yes, ang Metrobank. Okay. So, amoy na nga nakita mo hina mga la social media kag nag-report ka dayon sa barangay kag ang barangay nag-report dayon sa kapulisan. Kompleto nga pangalan ta Sir Acosta? Erso. Terso Acosta, taga din ka? Pabiya. Pabiya, pila edad mo? 50. 50. Din ka sa Pabiya, Banwa o barangay? Barangay Pagsangaan. Pagsangaan Pabiya. Thank you kita. Sige sir. Okay. Si nung Acosta, no? Sa sini mga tinion, hindi nato na makuano ang aton nga video mga kabisado no ara nan no nabuksan ang nabuksan oy siyaged no na utod ang kamot amoy ni ang kamot nga nautod nga kamot ng mga kabisado sa sining mga tinion ang nakakwani ano siya man? Lalaki, no? Ano man lalaki ni? Naka-brief ni siya, nakapanapton sang itom. So, ara no, makita nato sa sini mga tinion mga kabisado nga gimbuksa no ang sa utod ang kamot amoy ni ang kamot niya sa lapas no. Mga kabisado. So, amoy ni makita naton nga utod gid ang kamot no ba kaluluoy man sining kuani no ang ulo ara pa oo ang ulo ara pa ang tawon ta ko ng ulo ara pa oh. Sir may ulo pa sir pero ang posisyon sir may ulo pa sir ara pang ulo ya sir wala ulo wala ulo may ulo sa ma'am wala ulo ay ang ulo niya din no amo pagdating sa pagaligban wala sang ulo wala na kamot ang duha ka kamot wala na no ara no pa siplatan na lang mga kabisado sa sining mga tiniod wala ulo na na information nga nakuha nato sa mga kapulisan naton wala sang ulo no ang ulo ayhan sa din ging dala amo nang pamangkot no sino ayhan ining bangkay no wala makilalaan so ari pangalawason niya maningwang pangalawason nagataas ini siguro mga 5'6", 5'7". Okay no ulo wala na sang ulo wala man sang kamot wa ka kamot ay din ayhan makitaan ang ulo sini sang sining bangkay mga kabisado so ay mga kabisado kaluluoy sang sininga sitwasyon no amoy ni suno sa atong gwardiya nga interview nga ibalik ang kamay nga bakal PD30 no ang nabutang sa karton no ti amo ni mga kabisado wala tuo nga wala man sang kamot kag wala na sang ulo sa sining mga tinuod mga kabisado so amo ni ang sitwasyon no pero pasensya gid kamo hindi gid naton mapakita kabilugan ang ining lawas no kay hindi ni pwede sa aton nga live no kay ini ang makita naton duha kakamot wala ulo nakapanapton sang itom nga panapton wala sang bayo no wala man sang short no mga kabisado so ang iya nga kuan gid no nang kuan gid ang ulo yan ba ano pagtawagan din nang haupa-op lang nga pag utod sang ulo ya no ining persona no
So ay makilalan mga persona ang ining persona mga kapisado. So ang kamot dito na nakitaan sa Barangay Tikod, Distrito Sang Lapas. Ang lawas diri sa may Barangay Buhang, Distrito Sang Haro. Subong ang ulo ayhan nagkagto ang ulo, no? Kung din nilaging bilin naman, no? So amo naman ini ang manog pangitaon sang aton mga otoridad ang ulo sang sining sining nga bangkay mga kabisado. So amo ini laban-laban ni ga konektar ni sa illegal nga droga ni, no? Grabe nga pag kuan sa sining tao, no? Amo gid ni, no, ang sitwasyon na diri sa may area sa Barangay Buhang sa distrito Sang Haro. Kusa diin ang iyang TL laga pakadto diri sa may pagwa di sa may Buhang, no? Ang lawas kag ang iyang kunsang lawas ya dito pakadto sa may area sang Lanit, no, mga kabisado. So amoy nay. Oo, no. So way sang tato. Por pasensya lagi kamo sa mga viewers naton nga sa 1,017 nga viewers, no, ba pasensya kita mo hindi naton mapakita ang ining ang ining lawas kay ka brutal gid nga paghimo sang sining brutal nga pagkuan sa biktima, no. Tapos ini siya ang at sa balaban mga pangidaron siguro sa mga kurintahon pasaka, no, mga kabisado. Kay gainit man ang cellphone ta ba. So ari, no, ikuan tala sinyo, no, ang aton nga makita diri lawas nga wala na sang kamot, wala na sang ulo, no, pero ara pang duha ka TL, no, sang sining biktima, no, ining persona mga kapisado, no. Diri kita subong sa may Barangay Buhang, distrito Sang Haro. So ari black kay maparon naron ta, no. Dali lang kay Ibon mo yung sapon. Di niya tigyan ni Liga sa GTX. Epektibo gimana ang ini to. So ari, no, kay mas konsulo kita di medyo maron na ron mga kabisado, no. So ari ara, no, kay ang sitwasyon sa sining mga tinion, no, ara, no, kaya ang ulo na din kadtong ulo yan man basin nakalabot naman sa pabiya sa raga liganes, no. Sinuayhan nagpakilo siniman hinguli, no. Okay, so sa mga kapisado naton ang sitwasyon diri, no, ang bangkay, no, wala na sang duha ka kamot, way na sang ulo, mga kabistado. So pasensya gid ka muna sa mga viewers naton, sa viewers naton nga 1,800 hindi gid naton ni mapakita sa inyo, no, kay tama ni ka sensitibo, no, klaseng balita, no, nga hindi gid makuan sa tagamita ni budlay ni nga makitaan sa tagamita kag makuan ang aton nga page, no. So amoy ni, no, diri lang, no, makita naton nga gakulo ang duwa ka TL, utod ang duwa ka kamot, wala tuo amo to ang nakitaan dito sa may Barangay Tikod, no, sa distrito Sang Lapas. Subong ang ulo wala man, utod man ang iyang ulo,
doging ano ni do litson nga do litson do baboy blang gimbunles da no gingkuan ulog gingkuan kamot ang pagkuha sang ulo ya do haop da ang pagutod sa iya liog no so amoy ni ang sitwasyon diri mga kabisado sa may area sa barangay Buhang kung sa din na diri sa may kuan sa kilid sang suba ni bla halin din sa may kung ikaw magkagto de no halin ka din sa may taytay sang Buhang pakagto kani sa may kwan sa may piyak nga taytay dito sa may lanit nga area no mga kabisado so ari hindi na gid naton nga makuan sa inyo no pero pasensya lagi kamo kay bawal gid ni no sa aton nga mga viewers no ang ining lawas nga duwa gid ka kamot ang wala kag isa ka ulo ang pamangkot no kung sa din naman ang ulo pangitaon mga kabisado so laban-laban ni may kaangtanan ni sa illegal nga droga mga kabisado no basib lang nga wala naka kuanib la naka remit sang insakto kag amo ang ginhi himo siya sang sa mga kopdanan niya no mga kabisado ti nabutang dito sa may karton suno sa gwardiya nga si security guard Acosta no ibalik ang kamay na bakal no PD 30 anong botang balon sang PD 30 ni man kag anong botang balon sang kamot nga bakal no mga kabisado so kamo na maka binag-binag sina no kung ano ang botang balon sang sining ging sulat nga mga tinangga sa karton nga ging tungtong sa ibabaw sang sako kag diri siya ging halid sa may barangay Buhang sa distrito Yasang Haro ko sa din diri nga area no maligwi na di damo ang mga tanom no wala na sing mga kuan diri nga ano ni wala sa mga tao blang nga nagaagi no tumalagsahol lang di ang nagalabay diri mga kabisado so amoy ni ang sitwasyon no sang sining nga bangkay nga nasa puwan no diri sa may area sang Buhang no okay no gwa kita sa area ang taga-suko okay ari na magwa kita di so okay no kay ari ang taga-suko no ari madi ang taga-suko sa sining mga tiningon mga kabisado so may ning area makita ninyo ang sitwasyon kung ging haboy diri ang lawas waising pamalay dis palibot waising pamalay diri sa mga palibot mga kabisado so amo so ari no kita naton di ba huluoy sang sitwasyon sang sining kuano ang iyang ulo bulag sa iya lawas no kag ang iya kamot bulag man so araw na ang aton nga mga suko no naga kandak sang investigasyon no sa sining sitwasyon sang sining bangkay nga yari ti subong sa may barangay Buhang no mga kabisado subong man
ang pag-utod sa